Kung wala ginkuha sang Ginoo ang mga Israelinon, pinagi sa pakpak sang agila. Wala sila nakagawa sa kaulipnan. Amuman sa aton sa uli mga nadlaw, ang gahom sang pako sang Ginoo, magadulong sa aton sa kabuhi nga walay katapusan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa pagtalakay o kon pagsiding sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako naman ang inyong masunson nga host, si Pastor Luisito Tumado. Kag sa siningation, ari ang duwa naton ka mga masunson nga aton makita diri, and I know we had been enjoying with them. Ang una akong pakilala sa inyo si Sir Julius Alonsabi, isa sa aton mga values o kon Bible teachers diri sa academy naton sa CPAC. Kag at the same time, siya ang aton nga chaplain sa aton Academy Chapel. Sir Julius, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw man, Pastor, kag salamat sa liwat sa sining nga kay gayunan nga mangin kaupod sa imo programa. Akon lang luyag tamyawon ang aton mga kauturan sa Antique, probinsya sa Antique. Maayo nga pagsunod sini nga programa. Yes, mga taga-Antique, mayad-ayad nga gabi o kon hapon sa inyo nga tanan. Ang akon ikadua nga pakilala sa inyo, masunsun naton nga appreciate ang iyang contribution. Wala sang iba ng aton nga Old Testament professor diri sa Central Philippine Adventist College. Kagiban pa nga mga related subjects. Wala sang iban si Pastor Rafael Carrado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw gid sa tanan nga mga sunod sang aton nga programa. Aton ginatamyaw ang tanan naton nga mga kauturan nga ilunggod diri sa Negros kag dira man sa Panay Island. Kag sa Southern Mindanao, Kag Pastor. sa akon nga pamilya, Pastor, nga mga Ilonggo sa Southern Mindanao. Amen. Salamat, gentlemen, sa inyong pag-accept sini nga invitation. Sa hindi pa kita rin nakita sa Lection 7, Covenant at Sinai, Katipan sa Sinai. Ako na naitamyawon, kag pasalamatan ini ang aton mga sponsors sa aton media ministry, Pastor, Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr., Sir and Mrs. Alvin Estrada, dira sa Tacloban, Leyte, si Sir Mark and Mrs. Merrill Mendoza, si mga trinyo nga mga mag-ulutod, Manang Marlene, Jonathan and Anneli, ang mga mag-asawa Johan and Susana and Myla Susana, ang mga pihidero nga mga magulutod, Sheila, Jenna, and Alex Fredero, ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, ang mag-asawa Pastor and Dr. Refendor, ang mga Similiano brothers Lindo and Daryl, and of course ang mga Bantigi nga mag-asawa Joel and Rose Bantigi. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton tanan. Aton mga kauturan dira sa Agisan, sa Himamaylan, sa Binalbagan, sa Kabangkalan, sa San Enrique, sa Hinigaran, sa Isabela, Kabangkalan Districts 1, 2, 3, and 4.
amon kamo ginatamyaw sa sinigid nga tiyon. Mga utod, hindi kita malipat, ara kita sa Radyo Bandera kada alas 9, tubtob alas 9:40 sang Biyernes ang gabi. Akong ginapasalamatan ang ilang CEO, si Doc Ramiloy, ang station manager, Sir Iljan Castaño, kag ang atong program director, Sir Jen Paul Generoso. Akon man ginatamyaw dira sa Inubaan, si Sir Dondon Pinonggan, ang aton nga station manager sa radyo natin dira, kag si Sir Tony Gabat, Vice Mayor Jeffrey Incoy, kag SB Attorney Judy Bon Octavio. Ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Sir Julius sa hindi pa siya magbasa. Akon pangabayon si Sir Pastor Carado sa pagduko sa aton mga olo, Pastor. Pangamuyo kita. Amay nga langit nun, yara ikaw sa kaitasaan sa mga langit, amon ginakalipay, Ginoo ang pagtuon na naman sa ibong pulong, kag karon nga adlaw kami tugyan sang amon kaalam dira sa imo, tungod kay kung amon lamang ini, wala kami sing sarang mahimo. Busa buligi kami, kag pahangpa kami, upod sa tanan nga tuon sini nga leksyon, kabay pa ini hatag sa amon kalambuan sa amon pag-alagad sa imo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Pastor Carado, thank you again. Sir Julius, sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makit-an sa libro sang Exodo, kapitulo 19, bersikulo 4 nga nagasiling. Kamo nakakita sang ginhimo ko sa mga Ehiptohanon, kag kun paano nga gindala ko kamo sa ibabaw sang mga pakpak sang agila, kag gindala kamo sa akon. Amen. Salamat kid Sir Julius. Yes, without much ado, Pastor Carado and Sir Julius, ari na kita sa Leksyon 7, Covenant at Sinai. Sir Pastor, anong aton makita diri sa ini nga semana sa aton nga leksyon Covenant Katipan sa Sinai? Okay, so salamat gid kaayo mga kauturan nga aton gid ginasubaybayan ang covenant, konsepto sang covenant. Yep. Kag diri mag-focus kita sa Sinai, sa Sinai. Kag aton nabalaan mga utod nga ang mga Israelinhon sa wala pa sila gindala sang Dios sa lupa nga saad, sila ginpagawas sang Dios halin sa Ehipto tungod kay sila naging ulipon. Kag isa ka literal nga pag-ulipon sa abaga sang mga Ehiptoanon. Kag ang Dios amo ang nagpagawas gid sa ila. Kag ang description diri Pastor amo ang ginhambal sa aton nga memory text nga ginpasakay sila sa pakpak sang agila. Kag kung aton lang tawon sa aton leksyon, dalawa diri ang description no kung paano sila ginpagawas sang Dios. Daw parehas man sila sang bata nga ginbit-bit sang isa ka tatay o kun isa ka amay. Kag ako nakita diri Pastor nga ang konsepto sang covenant diri sa Sinai is in the context of salvation, sa pagluwas sang Dios sa iyang mga katawhan, literally kag spiritually. Yes, thank you gid Pastor. Kanami isang ginhatag ni Pastor Carado nga daw ginpasakay sila bla mga kauturan. Wala na gin mahimo ang mga Israelinon. Sa ila ko galingon, Pastor Sir Julius, hindi gid sila makaluwas sa ila ko galingon unless nga somebody will rescue them. Kagamo na ang aton nga tun-an kung ano ini nga imagery, ano ang talanawon sang ginpasakay sila sa agila para lang makagwa sila halin sa kaulipnan. Yes, Sir Julius, sa Sunday naton nga leksyon on eagle's wing. Diri makauturan, nakit-an sang Ginoo ang inagyan sang iya makatawan, Pastor. Nga kung sa diin halin nga ang Ginoo nakipakigtipan kay Abraham nga ilang ginasunod nga amay sang pagtuo, gindala sila dira sa lugar nga kung sa diin nangin ulipon sila, kag dadula ang ilang nga focus kag pagpakilala sa Ginoo.
So kung amon sa aton tulokon subong, we are surrounded with this wrong belief, wrong teachings nga kun kay isa ining mga ihiptuhanon nga pagtulunan ara na sa aton nga nadula na ang aton pagtulok kung ano gid ang aton Ginoo. So dire nakita naton nga nahibal-an sa Ginoo ang ila sitwasyon kag bangod sa iya katipan iya ginluwas ang mga Israelita bilang tanda nga siya ang Dios nga gamhanan, naghimo sa madamo nga milagro sa ila kapanahunan kag subong man aton huptan bilang Kristohanon sa aton man nga ginaagyan karon. Yes. Mga kauturan kanami gid sang akon nga mga partners. Ang isa pa gid nga aton matunan diri sa akon ginhambal nga way na gid sila mahimo unless pasakyon sila. Na kag amo na before pastor sila gintagaan sang covenant before they agreed together. Yeah, gin-emphasize na ni sang Ginoo sa ila nga sa hindi pa ko makigkatipan sa inyo, dumdumon nyo ha kung paano ako nagkuha halin sa inyo halin sa ito pinagi sa eagle swing. Pastor Carrado, can you explain further what is this eagle swing? Well, ang ato leksyon nagambal pastor nga ang daw bali ehemplo or example man lang ni siya nga ginhimo no nga kung ang isa ka agila mag-train sang iya nga bata sa iya piso iya anay nga gamitan sang iya abi nga tuktok para hulugon siya dira sa iya nga pugad kag pagkahulog sang pispis sa iya nga piso aton nabalaan nga sundan ini sang nanay no kag samtang nagahulog ato ang nanay sa dalom kung tan-aw niya nga daw ay naginsing pag mahimo ang amo nga piso iya idayban ini kag dalon liwat dito sa babaw pastor kag dito na naman buyan for several times hasta makaibalo ang amo nga pispis sa paglupad. So ako nakita nri kung nga hindi lamang ang katungdanan sa Dios ang pagkuha halin sa pugad bala o kung halin sa Ehipto. Kung butang ta sa mga Israelinhon aton makita diri sa example nga ginhatag nga ang Dios nagasubaybay hindi lamang halin sa way mahimo hasta sa panahon nga ang iya mga katawhan makabalugid ya maglupad. Amen. Kanami. Yes, Sir Julius, yeah. Ang ako Dua ka punto dira. Go ahead. nakita ko diri mga kauturan nga ang Ginoo sa dira nga gintawag niya kita, siyempre baby pa lang kita pastor. Daw kaangay siya sang ginikanan ang iyang tender loving kindness, support niya ang iya pagprotektar sa aton, ang iyang encouragement nga ang iya desire nga mangin mature kita sa aton nga pagtuo. Dira ang nakita ko sa sina nga illustration. Kanami isang punto ni Pastor Carrado nga hindi lamang ang pagkuha kundi ang pagbutang sa ila nga makahibalo na sila magtindog sa ila kagalingon. Pareho man ang ginatag ni Sir Julius ang word nga mature, nga tubtob maghamtong sila. Mga kauturan, it is not only ang eagle swing, it is not only rescue, but it is training as well. Yeah, putting them to become independent themselves as well. Nga kabalon man sila magkuan. Pero ang independence diri nga ako nakita pastor, hindi iya ordinary. Kay ti ang saad kun imo padayonon kun kamo magsunod sa akon, himuon ta kamo nga mga peculiar, himuon ta kamo nga mga special kag kingdom of rest. Yes, Pastor Raf. So ako nakita diri sa Sunday mga kabyanan nga ang nga duha diri ka klase sa karakter nga aton makita. Una ang naghimo sang covenant, ang nagpakigsaad nga mo ang aton Dios. Kag ang ang ginhimuan niya sang pakigsaad amo ang mga katawhan sang Israel. Aton makita diri nga helpless ang mga Israelinhon kag kumpara sa nagsaad nga most powerful. All-knowing, tanan nga siguro nga pwede naton ma-describe nga adjective nga gamhanan, ma-apply naton sa Ginoo, caring, tanan-tanan nga klase, no? So makita naton ang duha ka extreme diri. Una ang pinaka makaluluoy, okay, nga piso, kag ang pinaka gamhanan nga agila, nga nanay. No, nga kung imo makit-an, kung imuon ang covenant
safe gid ang piso sa iya nanay. Parehas man sa tao sa mga Israelinhon, kung aton lang taon ini nga covenant, safe ang katawhan sang Dios dira sa kamot sang Ginoo. Yes, amen mga kautoran. Kanami gid sang eksplikasyon ni Pastor Carado nga safe ang even though Pastor makatilaw sang kahadlok. Okay, Yes, ang yes. piso nga gindagdag, magkapalakpalak kag magsinggit help. Kung kabalo pa magsinggit ang piso nga gila. Kag ang nanay iya nga i-daibon until nga matungtong yaliwat to have the piso on the safe situation. Although pastor hindi siguro perfect gid ang Illustration. pagkaparehas gid sa Ginoo sa agila, no? Kay ti siyempre kung lantawon ta may sipyat man ang kung sa side sang agila, siguro may sipyat man na sometimes pastor nga mahulog gid ang piso, no? Mahulog gid yan. So, hindi maging siguro perfect ang example, pero the point is ang kung paano sang Dios ginaalay-ay ang iya nga mga katawhan. Kanami isang word nga alay-ay, mga kautoran, dalong ginangilong ko yan. Yes, on the part, sakay na ginambal ni Pastor Carado, on the part of the covenant, ang isa nga parte sang covenant gamhanan, ang isa makaluloy. Kanami man sa imo ginagamit nga punto makaluloy. Sa aton nga Monday, the pattern of salvation. Ang punto diri nga ang Ginoo nagapasalig kapila niya ni balikon ang I am, I will, I support. Ako ang bahala sa inyo. Ako amo ni. Yes, Pastor Ralph. Una sa akon nga pagbasa sa among nga teksto, in the Bible, only God is qualified maghambal ay. Diri ba lang nga punto, Pastor? Amen. Sa akong pagtuon, bisan ang mga anghel, ato nabalaan naggamit one time si Satanas ang ay, pero he was not qualified. Yeah. Kay kung imo gani basahon sa story of redemption, ang mga anghel amo ang naghangyo gid ya sa kay Jesus mo nga kung pwede sila na lang magpalansang sa cross. Pero hindi sila qualified. In a sense nga tanan sila mga tinuga lamang. So hindi sila qualified nga maging goel sa sumala sa aton leksyon, maging kinsmen nga amo ang magpanaog halin sa langit kag magpakamatay sa kalbaryo sa cross. So ari ako nakita nga in the context of salvation and being a redeemer, only God is qualified. Amen. Yeah, amen. Sir Julius. Klaro to ang explanation ni Pastor Carado kaina that only God can pay the price of sin and only Him can redeem us from our sins. So diri bala Pastor ginpakita diri kung paano ang Ginoo nagsalbar dito sa mga katawhan sa panahon ni Noah, sa panahon dito sa Exodus, kag subong man sa aton sa bilog nga kalibutan nga ang Ginoo ginbiyaan niya gid Pastor ang kalangitan. Yep. Nagpakatawo siya para lang ano balaayhan ang kalibutan kung wala na tawo si Ginoong Jesus. Why gid guro yang? Yeah, why gid paglaom? That's why because of Jesus may paglaom kita. You see mga kauturan, wala sang hari nga iban. Ang kanami sang punto ni Pastor Carado nga only Jesus is qualified as the Redeemer to rescue the Israelites. Why sang hari? Why si David? Wala kung sino pa da nga mga hari. Wala sang makapwede. Only amo nang silinga. Ako lang gid. Wala na sang iban. He could have called 10,000 angel, but He is the only one that can redeem us. Yes, Pastor Ralph, ikaw naman akong pamangkuton. Ano ni ang Sinai Covenant? Kaya daw imo ginayang master kayo. Well, sa hindi ko pa sabton Pastor no, explain ko lang balik gamay ang word nga goel ba lang. Okay. No, nga sa Old Testament once ang imo nga parente o kon amigo o kon mahimo nga slaves. Ang pinakalapit nga kinsman ang qualified lang gid nga pwede mag-redeem sa imo. No? Amo to nga kagaina nagambal ako nga only Jesus is qualified. Kay Jesus is the firstborn. Sumala pa sa ginhambal sa New Testament nga si Ginoong Hesus amo ang firstborn kag siya amo ang goel. Qualified kinsman nga pinakalapit sa aton
nga pwede gid mag-redeem sa aton. Dire naman sa Sinai Covenant, Pastor, ang aton leksyon nagambal nga may ara 3 ka mga event ang ginhimo diri. Una, ang pagpagawa sa mga Israelinhon. Amo na ang una, the Exodus itself. Yeah. Sunod, ang pag-establish sang covenant. Kag ang ikatatlo diri amo ang patindog sang tabernakulo. Kag ang aton leksyon diri nagahambal nga waay meaning ang word nga covenant, no? Kung hindi siya ma-relate sa kaluwasan. Kag sa dira nga gin-establish ang covenant sa mga Israelinhon, gintagaan gid sila sang Dios sang isa ka pattern, isa ka type nga amo ang sanctuaryo, ang patindog sang tabernakulo. Kag ara dira ang tanan nga mga meaning kung ano ang meaning sang kaluwasan. So again, covenant in Sinai is not just about ang pagluwas sa mga katawhan sa sang Dios sa Israel, literally, pero ang pagtudlo sa ila kung paano sila maluwas halin sa sala nga amoy na ang ultimate nga gusto gid sang Dios nga balaan sang Israel sa mga Israelinhon may tungod sa covenant nga ginhimo niya sa ila. Yes. Kanami, amen. Mga kauturan, before na ko nihatag kay Sir Julius, may isa pa punto diri nga akon i-emphasize, mga kauturan, nga hindi lamang ang pagkuha sa ila halin sa Ehipto Yes. ang ginhimo kag ang pagpakigsaad, kundi ang Ginoo may plano sa ila. Dako gid ang plano kay man ang pakigsaad nila sa Exodus 19 bersikulo 5 tubtob say 6 kag 5 kag 6, mga kauturan, nga himuon ko kamo nga mga pinasahi nga akon position, treasured position, and then kingdom of priest, and then a holy nation. Okay? Ang punto sang Ginoo, mga kauturan, nga hindi lang sila bala ordinary, pastor. Yes. Nga mangin parehas ang iban, kundi malabaw gid sila ya. Yes. With the idea nga gamiton sila para sa kapakanan, para sa buluhaton sang Ginoo. You see, when you become a priest, at least you become a blessing. You will be the conduit of forgiveness. Nga pinagi sila ang katatawhan makakilala. And then, holy nation, balaan. Sa aton pa, ang ilayag yung himuon, balaan i-compare sa iban nga nasyon, kag kamuya pinasahi nga ako niya nga ako nga panag-iya sa inyo. So, more than ordinary level, ang plano sa Ginoo sa ila, nga masubra sila ya sa iban pagid nga katawan. Halin sa makaluluoy nga status, ang plano sa Ginoo, dalon sila pasaka, tubtob, nga makita nila nga they are even higher than the rest of the world. Yes, Sir Julius. Amen. Klaro gid, mga kauturan, ang Ginoo nag-deliver sa aton. Kag sa dira nga gin-deliver niya kita hatagan kita sang plano sang kaluwasan kaangay sang ginhambal ni Pastor Carado kaina amo ang type kag ang simbolo kag kahulugan pamaagi sa ilang sanctuary services. Kag hambal ni Pastor Tomado nagsiling dira nga ang Ginoo nagtawag sa mga Israelita bilang isa ka ginarian, balaan nga pungsod, or a kingdom of priests, meaning kada isa will have function, mga utod, to be a blessing. So kung ang Diyos nagtawag sa aton sa iya ginarian, we have a very special function to be a blessing to the world. Mga kauturan, to be a daughter or a son of a president, of a king, na kuha na siya. Nami tanaon pero may ara obligasyon dira. You have to live a life that is above any other ordinary people because you are the son of the president. So you are not just any other son, but you are a special son to become a model. Ari sa aton nga Wednesday, God and Israel. Pastor Raf, paano diri makita ang grasya? Kay ti ang Ginoo nagsiling, if you obey, sa aton pa kung magtuman ka mo, may grasya. Can we see grace right there? Can you explain further, Pastor? Yeah, ang
teksto nagambal pastor nga nagsugod ini sa conditional nga word. Yeah, now therefore. If. Yeah. Now therefore, if you will obey my voice. Una, ini nagapaintindi nga ang Diyos nagahatag sa aton sang freedom of choice Amen. sa pagpili nga gitagaan kita niya chance nga maghuna-huna. Hindi automatic ang paghimo sa aton sang mga let us say nga siling bala nga sugot ka kung hindi. Oo, amo ni. Amo ni ang imo nga padtuan. Pero ang Dios nagahatag sang kondisyon sa aton, no. Masugot ka man o kung hindi. Kag ang condition sina kung masugot ka, amo lamang ang pag-obey. Ang pagtuman sang iyang mga ginpanghambal. Pero pastor, ang pamangkot nga diin magsulod diri ang grasya. Gracia. Well, aton basa diri sa Tuesday ang sequence sa paghatag sang covenant. And in the whole context itself sang Book of Exodus, aton mabasa nga ang premise ang paghatag sa napulo ka sugo, ang gitawag ina nga ang tawag sinagani kanang preamble sang napulo ka sugo, amo ang pagpahinumdum sa ila nga ako nagluwas sa inyo sa Ehipto. So aton mabasa diri, makita diri nga ang grasya ara nagadaan ginhatag na. Gasa ya inimo ang grasya ya gasa. So gihatag ya ang grasya before ang paghimo sang kondisyon, no? So way labot ya ang kaluwasan, ang pagtuman, no, sa kasuguan sang Dios sa grasya o kun sa kaluwasan in which grasya inaiya sang Dios sa mga Israelino. Yeah, kanami mga kauturan. Sa ang ginhambal ni Pastor Carado preamble, Sir Julius, nga sa wala pa ginhatag inang pakigsundo, pakigsaad ang covenant agreement. May ara nga preamble. Kag ina nga preamble is actually grace. Yes. Yeah, kay dumdumon nyo nga ako ang nagpagwa sa inyo sa Ehipto. Okay, by when the Israelite accepted that, they have received the grace. Okay. Kag ang pagsunod niya, hindi na ya obligasyon, kundi ang pagsunod niya pasalamat. Yes. Nga ikaw nakuha kamo sa grasya salin sa Ehipto, amo na ang akon nga dulot sa inyo, amo na ang akon nga gift sa inyo. So your obedience is not the result of what you have done, but it is your love, it is your respect to me. As nga ako ang nagkuha sa inyo halin sa Ehipto. Yes, Sir Julius. Tama na, Pastor. Pero ang akon diri madugang nga ang Ginoo nag-deliver sa iya mga katawhan, but it involves cooperation, the word cooperation. Nga kung hindi nila paghimuon kung ano ang ginhambal sang Ginoo sa ila, hindi sila maluwas, Pastor. Kaangay lamang sang pagsiling sang Ginoo nga ibutangan sang dugo ang mga pirtahan ninyo kag maluwas kamo. Subong man sa aton kapanahonan, yadto lamang ang nagbaton kag nagtuo nga si Kristo namatay sa ila, makabaton sa ginatawag nga kaluwasan. Pero hambal gani ni Ellen White diri sa Steps to Christ, page 61. Yeah, go ahead. We do not earn salvation by our obedience. Yes. For salvation is the free gift of God to be received by faith, but obedience is the fruit of faith. So klaro mga utod, no? Nga ining aton buhat, hindi niya pamagis ang kaluwasan naton. Bunga na lang ini sang aton gugma sa Ginoo kag sa iya kaayo nga ginhimo sa aton. Yes. Sa hindi pa kita magtuman sa Ginoo mga kauturan, ang grasya na hatag na sa aton. Kay wala gid kita mo. Yes. We are nothing. Lunang kita makasasala. Daway na gani gasapak sa aton. Daw para wala buang kada sa igad sandalan nga daway na sang gasapak sa imo. That is our status. Apang ginkuha kita sa Ginoo, ginilisan kita niya, gintagaan kita na nami nga pangapanapton. Ina-grasya sa Ginoo. So, the next thing, masiling ang Ginoo, tikay na ilisan ka na nakon, nakuha ka na napaliguan ka na nakon, gintagaan ka na nakon sang panapton, ang sunod ni mo nga buhaton, sunod ka sa akon. Amen. Yes. Yes. Promises, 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 Pastor.
That is why, Pastor, nagsikat ang programa ni Pastor nga Tolentino Subong. Ang kung imo mabasa, ga-viral inang iyang nga mga wali. In a sense nga, ang iya tema da lifting Christ. No? Tungod kay madabo abi nga mga tao subong nga nagapati nga pinagi sa paghimo mo sang maayo, ikaw makaangkon sang kaluwasan. Pero madamo man sa dira nga ila na intindihan ini nga mga leksyon, na-appreciate gid nila, Pastor, kag diri gusto ko man ipahinumdom nga although ara gid ang grace, ara gid na siya, Pastor, but gusto ko man ipahinumdom nga ara man ang nature sang tao, ang fallen nature, sinful nature sang tao nga nagapabilin sa iya. Therefore, ining word diri nga promises, although it is telling us nga ang Dios gid man ang nagasaad, pinaagi sa faith by pinaagi sa aton pagtuo maluwas kita, okay? Kag ang result sina amo ang pagtuman sa iya, obedience sa iya. Pero, Pastor, ang hindi man naton lipatan ba nga ang gusto ko gid i-drive diri, hindi talipatan ba nga for sometimes and many times we break these promises. And that is how who we are. Amo kita sina. Amo na nga ako nagapasalamat gid ako sini nga theology, Pastor, kay kung wala ni nga theology siguro nagaluya ako. Yes. Sa akong pag-alagad. Labi na gid sometimes we cannot perfect kung sa aton lang mo. Yeah. Hindi gid naton ma-perfect kung mo na makambal ko ba nga kung ang kaluwasan abi base sa aton nga paghimo sang maayo. Layo kayo. Hindi ko guro maluwas, Yeah. Pastor. Amuna, no? Yeah. Amuna daw nami tintal gani ko maghimo sang wali nga ang title sang wali ko, Choleric will not be saved. Yeah. Amuna pala kay sa law of personality pala nga daan daw hindi mo gani na masunod eh. So may na lang ara gid ning grasya sang Dios, Pastor. Amen. Yeah. Okay, mga kauturan ray nakapig kita panahon. I will give Silgerius his last word together with the Thursday election. Okay, mga kauturan, diri ang akong katapusan nga mahambal. Ang Ginoo nag-deliver sa aton mga sala, kag pangarwa ang Ginoo nag-offer sang iya covenant kag iya pakigsaad sa aton. Kag ang iya luyag matabo sa aton kabuhi is that we will agree to do all that the Lord has commanded us. Kay kung hindi man naton paghimuon mga utod, we cannot attain that salvation. Lastly, Pastor, Yeah. it is not faith and works. It is not faith or works. Siling pa sa komentary naton. It is a faith that works. Kung ang aton pagtuo, matuod, makauturan, mangin magbinungahon ng aton pagpanlakaton, makit-an sa aton mga binuhatan. Yes, amen. Yes, Pastor. Pwede na kita panahon last word. Sa katapusan mga kaabyanan, akon gina payabalo sa aton tanan no nga ang aton leksyon may tungod ini sa covenant nga ginhimo sa Dios. Halin pa kay Adan, kay Noah, kay Abraham, hangtod diri kay Moses karon sa mga Israelinhon, kag tanan ini covenant of grace. Kay ang mga covenant nga ginhimo sang Dios ara siya sa konteksto sang kaluwasan kung paano sang Dios luwason ang tao halin sa sala. So tanan nga covenant nga ginahimo sang Dios para sa aton ini covenant sang grasya nga sa diin ay kita sang labot ang aton nga pagkakita hindi sapat, no? Ang aton nga mga siguro tanan naton nga mga initiative nga mahimo naton hindi ini sapat kundi ang grasya lamang sa Dios amo ang nagratify sina nga covenant para kita magpabilin dira sa iya grasya. Mga kauturan, ang punto ni Sir Carrado, Pastor Carrado, nga hindi ego ang aton mahimo to the maximum nga mahimo naton, trapo lang gidyapon, Pastor, ya sa tubangan sa Ginoo. So, initanan nga covenant o kung pakigkatipan ay grasya initanan. Ang Ginoo ang tanan naghimo. Ours is just simply to accept and follow Him. After kita niya ginkuha halin sa kalunangan,
Hindi ang Ginoo gusto magbalik kita dito kay ginpagwapo na kita niya, ginpagwapa na kita niya. Padayon naton because God has a higher plan more than what we can think of. Kabay pa nga ang Diyos, magkapakamayo sa aton. Aton ito ko ang aton mga ulo. Maluluyon kay langit no namon nga may salamat gid sang imo nga pakigupod sa amon sa sining nga review. Kabay pa nga nahangpan kag nakuha gid sang amon mga kauturan ang mga major nga mga leksyon, mga punto kag ini mabalo namon sa tagsa namon ka mga iglesia sa karon nga adlaw ngay nagpahuway. Salamat ngay bugin sa batamon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.